Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radio Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Setyembre 14, tuig 2023. Ileco 1 nagapasalig sa maayo nga sistema sa bill distribution sugod subong nga Setyembre. 4 ka trucks ka isa ka multi-cab dakop sa paglapas sa Provincial Ordinance on Illegal Quarry. 7 ka mga estudyante kag 3 ka tricycle drivers nga wala sa mga lisensya nagkaladakpan. Debate sa kahanginan, meeting ginpatigayon. Bago nga principal ka SB&CHS nagpakilala sa publiko pagod sa DYIS-FM 106.7. Ginapasalig sa Ileco 1 nga updated na ang pagpanagtag kag kompleto ang mga bills ka kuryente sugod subong nga Setyembre tungod sa baguman nga contractor. Iniaon sa mga reklamo ka mga pila ka konsumidor nga wala nakabaton ka bills lagik na diri ang delayman nga pag-abot ka pila ka bills sa LGU. Ginpaatag ka bago nga area office manager nga na-assign sa Santa Barbara, Ma'am Eva Hilo nga sang una may kulang kag may ginpahalin nga nagapanagtag ka bill tungod sa mga problema. Ginapangabay man ni Office Manager Hilo nga mag-enquire sa ila opisina sa tiuni hindi kabaton ka bill. Kag kung hindi kabayad o kung uriya ang pagbayad tungod sa emerhensya o kung may pila ka valid reason, isettle direkta sa ila opisina kag hindi magbayad sa third-party bayad center tungod hindi dayon ma-upload sa ila system. Pamatian pag ni Ma'am Hilo sa interview o ginblasime Sampil. Kuha ako nga isa medyo pahalin ko anay nga isa ka manong distribute naton ma'am because of some problems kag mga complaints nga nabato namon sa office. So daw sunod-sunod na bulan kag finally subong pa lang ako ma'am nga for the bill distribution ma'am for the month of September. Okay. Billing month August nga nagka-kumpleto ma'am ang distribution sang amon nga bills with new contractor. Kag sugod Setyembre 18 mang udod ng Ileco 1 kalinya ka wala kabayad ka bill sa bulan sang Hulyo nga Agosto po kuntani ang due date. Ileco 1 nagapasalig sang maayo nga sistema sa bill distribution sugod subong nga Setyembre. 5 tanan ang nagkaladakpan sa Santa Barbara sa kaso nga illegal quarrying Setyembre 13 tubtob 14. 2 ka dalagko nga truck sang Setyembre 13, 2023 nga nalakipan ka isa ka 10-wheeler dump truck nga may karga nga quarry materials, misdeclared receipts kag overloaded. Ang nadakpan ka Provincial Task Force on Illegal Quarry kag Santa Barbara Police Station. Samtang 6-wheeler mini drum truck naman ang nag-aakwari sa Suba ka Santa Barbara ang naaprehend ka Municipal Police Station kag Municipal Public Order and Safety o kon MPOS. Pamatian ang interview ni Ugyon Albert Savaris kay Police Major Jose Ray Pabalan. Sa isa ka 6-wheelers na mini dump truck na nagkuha man dira sa illegal quarry dira sa sa Suba nato no. Kaginton over Manila Bridge kung sa aton sa police station. So ang nasambit nga mga salakyan together with sang ilang quarry materials ari suturi sa aton nga station ng impounded prior sa ilang pagmulta sang violation sa provincial ordinance dito sa provincial office sa provincial capital dito sa City of Iloilo. Kag Setyembre 14, 3 ang naaprehend sa paglapas sa Provincial Ordinance on Anti-Illegal Quarry. Ininalakipan ka 2 ka dump trucks kag isa ka multicab. Pamatian ang pahayag ni Police Corporal Arian June Hanselan sa interview ni Ugyon Ray Shudina. Nag-anos na sa Provincial Ordinance 2017-45-B. Muna yung no delivery receipt upon demand.
4 ka trucks kag 1 ka multicab dakop sa paglapas sa Provincial Ordinance on Illegal Quarry. Sinukay Traffic Management Unit Head Nestor Parian, 7 ka mga estudyante ang nagkaladakpan Setyembre 13 nga wala sa may mga lisensya kung driver's license samtang nagamaneo ka motorsiklo. Wala inigin pang isyon ka citation ticket kundi gin pang impound ang mga motorsiklo. Kag ang driver nga may nagakaigo nga papeles, rehistro kag lisensya ang makagawad sini. Pamatian na eksplikasyon ni Traffic Head Parian sa interview ni Ugin Ray Shedina. Anda violasyon YT driver's license. Okay. Imawala na ang andang violasyon. Pero ang may rehistro ang motor. May rehistro ang motor, pero may helmet man siya ginagamit. Garing tengah sa nakita ka itong traffic auxiliary nga mga estudyante, naga-uniforme ka estudyante, gen-verify. Kasi dito nakita nga wise ang dati driver's license. Samtang sanggin patigayo naman nga Comelec checkpoint ka Santa Barbara Municipal Police Station sa Barangay Inangayan, Setyembre 14. 3 ang nagkaladakpan nga nagpamasahero nga tricycle drivers nga wala sang lisensya. Kung saliin sila ang ginpang-isyuan ka citation tickets. Pamatian naman ang pahig ni Police Corporal Mark Puga, traffic investigator sa interview ni Eugen Albert Savaris. Sa Comelec checkpoint dito sa Barangay Inangayan, kung sa diin nadakpan naton ang 3 ka di pampasahero nga tricycle nga naga-drive nga wala sang lisensya. 7 ka mga estudyante kag 3 ka tricycle drivers nga wala sa mga lisensya nagkaladakpan. Nagpatigayon sa meeting ang mga nagkalain-lain nga National High School sa Santa Barbara nga girepresentar sang mga head teachers kag subong man sang mga manunudlo sa papagunguna ni Sangguniang Bayan Member Chairman Committee on Education Honorable Christine Marie Delgado Robles. Iniangot sa palaabuton nga programa sa DYIS-FM 106.7 kag Department of Education ang debate sa kahanginan. Ginplastar sa meeting ang criteria, guidelines and rules sang nasambit nga programa kag subong man kundiin nga lokasyon hiwaton kag kung sino ang pwede makapasakop diri kag iban pang bagay para sa ikayo sang programa. Ang meeting ang gintamungan nanday Honorable Christine Marie Delgado Robles, Adelfa G. Lacson, Head Teacher 3 sang Boyaon Bantay National High School, Roqueta S. Umadhay, Head Teacher 1 sang Payao National High School, Dexter R. Tanalion, Head Teacher 1 sang Tagsing Buyo National High School, Julie May S. Valdevieso, Teacher 1 sang Dagabarasan National High School, Arjan D. Sopenya, DOST Teacher sang Western Visayas Sanitarium Integrated School, Zoila Cordero, Anchorwoman sang Radyo Opisina, Program sang DYIS-FM, kag subong man ang mga katapos sang Sangguniang Bayan Santa Barbara. Ang debate sa kahanginan ang mahimo nga mangin isa man sa mga programa o kun aktibidades sa palaabuton nga pagselebrar sang Cry of Santa Barbara sa Nobyembre 17, 2023. Debate sa kahanginan meeting ginpatigayon. Ginsaysay ni Principal 4 Dr. Jose Rolando Rafael Cabanig ang iya kabuhi sa DYIS-FM 106.7 bilang isa ka pribadong individual kag bilang isa ka manunudlo kag principal kag iya mga plano para sa kaayo ka Santa Barbara National Comprehensive High School. Kag sino sa iya pila sa mga pagpanghangkas sa iya bilang isa ka maestro, amo ang dapat motivated permi kag creative. Tungod sa iya na eksperyensyahan nga perme ginakulang ang educational materials kag pasilidades, gani dapat makahimo ka mga pamaagi nga mahatag ang dekalidad ng edukasyon sa mga kabataan. Dapat man mapaintindi kung ano kadako ang papel sa mga ginikanan bilang partner ka eskwelahan. Kag ang isa sa mga weaknesses ni Sir Cabanig nga mangin emotional ang iya ginhimo nga strength tungod kinahanglan nga makamaan, mag-analisar ka background ka kabataan, mangin komportable sila nga mag-istorya sa manunudlo. Pamati ang iya pahayag sa interview ni Gonzoila Cordero.
Si Sir Cabanig ang nag-assume bilang principal kay SB Incias sang Agosto 25, 2023. Bago nga principal kay SB Incias, nagpakilala sa publiko paagi sa DYIS-FM 106.7. Kag amuyado ang natipon nga balita sa bunga adlaw. Tutubwa sa pareho nga oras kag istasyon. Sa DYIS-FM 106.7, ini si Eliza Cordero. Kagako si JJ Bordon. Maayong hapon. Inilabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.